kag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw. DepEd ginalauman ang pagbalik sa limited face-to-face classes sa tanan nga mga eskwelahan sa Bacolod sa bulan sang Hunyo. Sa Abril, sugdana sa Department of Education, Bacolod Division ang early registration para sa mga magabalik eskwelang estudyante. Nagalaom si DepEd Bacolod Schools Division Superintendent Reynaldo Gico nga sa Hunyo makabalik na sa mga nagkalain-laing eskwelahan ang mga estudyante sa high school kag elementary para sa limited face-to-face classes. Ang Alangilan National High School kag Apolinario Mabini Elementary School amo pa lang ang nakatigayon sa pagpatuman sa limited in-person classes sa idalom sang Alert Level 1. May 18 pa ka mga eskwelahan ang padayon nga gina-evaluate sa DepEd Region 6 matapos na aprubahan sa Bacolod Emergency Operations Center ang ilang application para sa limited face-to-face classes. Depende na sa recommendation mangyapon sa nga ATF kag DepEd kag LGU man eh. But are we ready, Dresser, sa Bacolod for classes? Try kami nga ma-ready. That is why mga schools, pagbrigada eskwela, amo magyapon ni usual activity. Galing amo lang na may limited lang kita nga contact.